ang dismaya no sa sining nasambit iya makabaran no nga sitwasyon nga hindi masulduhan ini kapin sa 1,500 ka mga GOT sa sino ini din ini nagaulubra sa plaza sa merkado sa mga dalanon o kag kundiin sa di makabanan nga kuan no sa diin iya nga mga parte no sang syudad sang Bacolod. Diskusyonan tanang karon dugang diri sa aton siring nga pagpangalaga. Samtang pilapay ka mabalita kung may impormasyon sa diri makabanan no. So ti mga dugang nga mga ginasundan ta nga mga balita no diri sa syudad sa Bacolod ti kamusta na to si Kwan no si Ulysses Karampatana. So as is where is sa Gyapon no ang investigasyon diri makabanan sang aton sa mga kapulisan dira sa police station number 8 sa pagpamuno ni Police Major Jory Puerto no matapos nga ti nalutangan patay gid no si private first class Iwayan no nga konserin no inisang nakaangkon sa igo sa nagkanlain Edmark Iwayan no private first class Edmark Iwayan no nga taga syudad sang Escalante. Kag syempre ti ining mga kuan man no nagligad nga manadlaw nag-viral man no nga prito bla yung makabanan nga kuan no prito nga manok nga may ara sang kuan no ara sang ulod. Ti daw nagagiho makarong aton sa nga City Health Office no pero dumatsagan ko no sabay sa City Health Office kung way gani sa mga instances nga magluntad o hitabo nga magluntad daw masagang ko daw gapalahimuyong mo lang kamo daw sa opisina nyo daw way man ta iya makabanan sang kwan daw way man ta sang may nakitaan no ngati nagagiho gid abi ato sa City Health Office no so sa pagkontrola sa lima ambulance vendors bisan ako mangkuton mo ni ambulance vendors nga magkutom malbi sila nga ti ano gina-check mo sa City Health Office ti ambot lang no sa pulo guro o mga kwan gid no mga walo gid mambal nga wala no so mo ni ang aton mo no ang mga hitabo diri sa aton sa bahin sang kwan no sa bahin sang syudad sa Bacolod kun hindi taga kuay gani sa may matabo giposipos man lang ta pero kung may ara na hitabo ti mo naman ang pagpalak-palak ta ti hindi nyo gani na regular no nga ti sa gihapon no para masiguro naton bala nga ti limpyo ang ginakaon ta no halin gid na sa ihawan no kundi man ang nga mga kwan kundi man ang nga mga ilihawan ng halin no ang inang mga manok no nga baligya no mga fried chicken no nga kon natawon ta gani ti ang ilang mantika no mas itom pa sa isa ka tuig nga asayte sang motor nga wala ma-change oil. No? So di bad na sa aton sining health, no? Bad for the health. No? So itom pa ang ilang mantika sa asayte sang motor ni Bumbo Harold nga isa ka tuig nga way ka change oil. Itom pang mantika ya, no? Sa mga gabaligya, manok prito, manok bla. No? So sa una sa mga kabataan tado namitan magitaw tuod mo siling ka mo fried chicken no namit gid magkaon magmusna pero ti go mo rahon gali sa natulopangdan ini makabaran ti arao no galing kay sa pag-interview naton to sa ila ti ambal nila no may kuan man kuno may nagakaigo man no nga proseso pero na limpyo man kuno ang pag kuan nila sana paggiho nila no ang pag ikot nila no hasta nga ti mga mantika kuno nila adlaw-adlaw ginaislan din nga ilis da kay tapos sang luto dira man gani na ginabiling ko sa sarkan sa kalaha o ko isa may suludlam na sila nga lata pagkagabi himuson puli o pagpuli no or pagkahapon man pagbalik naman sa mapwesto kuha naman no nang ano naman ta nang buo naman sang gingamit ng mantika sa nagligad. Ay, oo, hati mo na siya, no? Depende na sa ato na. Anyway,
sa mga utod naton nga ti mahilig mo sini magkaon tulto may mga nananamitan man. Pero may araman niya sila nga ti pagkatapos siling pagka-discovery ti makahambal ta nga kuan man no nang naapektuhan gid. No, naapektuhan gid iya makabaran ang ila nga negosyo. Sige, no? So, oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakaligad sa takna, alas 7 sa gabi. Okay, perfect karon ka mga balita, no? Ang aton man sariga pagdiskusyonan, deriban sa aton sariga nga pangalagad. Sige. Maghatag kita na sa pila ka mga pahanumdom, no? Pagbalik naton ba tiyo istoryahan ta ang aton sini nagahilapit, no? Sa mga kabaran, no? Paggayon sang launching, buwas na nga law. Asang 1-2 panalo part 21 ba magkaedad lang kami to. 1-2 panalo part 21 pero pareho lang edad namon ba? No, sang promo ta, no, part 21 promo. No, so istorya nato ni karon sa to sa nga magkato paano pag-entra kag bantayan, no, ang paghatag naman naton sang grand prize. No, kada valor sa 1 ka milyon ka pesos nga premyo. Sadyahon ta ang inyo Pasko. Sige, balikan ta pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Ang Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado gani kada Christmas Eve indigid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa popular nga kalanon sa tion sa Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.